Patay na ang bagong leader sang Hezbollah nga nagbulo sa nagtaliwan nga anay leader sang grupo. Base sa pahayag nga ginpagwa sang Israel Defense Ministry, napatay sa pagpangatake sang Israel sa Beirut, Lebanon si Hashim Safieddine. Ang nagbulo sa una nga napatay nga Hezbollah leader nga si Sayed Hassan Nasrallah. Si Safieddine ang pakaisa ni Nasrallah kag nagaserbi sadto nga head sa Executive Council sang Hezbollah. Wala pa sang kumpirmasyon nga ginpagwa ang Hezbollah kaangot sa mga report. Nagapangatubang sang kaso sa 13 ka mga estado sa Estados Unidos ang social media platform nga TikTok bangod sa aligasyon nga nagatugay ini sang peligro kag napaslawan nga proteksyon ang mga pamatanon. Lakip sa mga nagpasaka sang kaso ang New York kag California. Suno sa reklamo, ang TikTok ang hungod nga nagagamit sa makaaladik nga software nga nagatulod sa kabataan nga masami nga maglantaw sini kag sa malawig nga tion. May misrepresentation man kuno ini sa pagkaepektibo sang content moderation sang app. Maglawas sa mga kaso, ang parent company sang TikTok nga ByteDance ang nagapangatubang man sang kaso sa Estados Unidos nga posible tunaan sang pagban sini sa among pungsod.